Bako na ko dako ba? Samtang mga puso, Bacolod City Local Government Unit nagaplastar na sa mga nakraing daing itikang agod mahagan-haga ng baha sa syudad. Yaring balita ang atong gintutukan. Masobra 1,300 ka mga pamilya o kon kapin 4,400 ka mga individual ang na-evacuate matapos ginbaha ang ilang mga pulian sa 18 ka mga barangay sa syudad sa Bacolod sa nagligid na simana base sa datos ng CDRMO. Ang barangay Singkang Airport kung saan din masobra 25% sa kabugusan ng populasyon ang apektado na sa baha, nagdeklara na sa state of calamity, kasubong sang barangay 39. May 400,000 pesos sa calamity fund nga sarang magamit ang barangay. Agod itugyan sa mga nahalitan. Gamay man lang, oo. Pero ang ano ko lang dati, syempre, nang sobra sa 6,000 ka pamilya, pikado sa amon, may kahalos siguro damo, dami mga researches sa US. Kung may arasang pwede sila bala maka sa calamity loan para at least kung ano, or may mga insurances na sila, magamit nila. Kaya mo, kaya mga balay nga pikado mo. Agad makapangaman sa mabot pa nga ulan nga magresulta sang baha. Prioridad subong sang task force kontra baha ang clearing operation sa mga kanal nga barado kag declogging sang mga dalong tay-tayo kun waterways kun sa diin ginalantaw nga nagasupon ang mga basura. Talalupang doon sunod sa LGU nga naghagan-hagan ng baha sa downtown area sa tinalik din niya simana. Bago sa clearing nga gintigayon sa Mambulo Creek sa boundary sa Barangay 2 kag 8. So it was very effective nga wala na diri baha. So ang pagka-incendi ko ginalantaw naman subong ang sa may magsungay. No? Nga kay ang sa Singkang da balakag ang sa Lupit River. So gina-prepare man na dira na i-dredge. Prioridad man sa LGU ang pag-identify sa mga residente nga makabig totally kag partially damaged ang mga pamalay tugas ang baha para sa ipanagdag nga ayuda. Upod kay Rinal Casillo, Adrian Prietos para sa GMA Regional TV Early Edition.